Sa entertainment news, mabaskog nga pahiyaga ang ginpagawa sa actress nga si Angel Locsin matapos sa batukman kay Senator Robin Padilla matapos gintumod sini ang iya kaugalingon nga komunista sa tunga sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa isa ka malawig nga post sa Facebook, gindumdum na Angel ang tion nga sila ang magkaupod nga nagasiling nga si Padilla masami nagapaambi sa masugilanon na hanungod man siya nga inagihan sa paghimakas kag iya pag-entra sa armado nga grupo. Suno kay Angel na dumduman niya ang anay Robin Padilla nga iya nakilala bangoy sa pahayag sang senadora. Apang nga ginkwestiyon ni Angel kun nga naghipos lang si Padilla sang sulit-sulit ini nga ginragtag bisan pa na ebaluan sang senador nga hindi matuod ang mga obligasyon batok man sa iya. Ginpahayag man sang aktres nga hindi sini maintindihan ang ginapahayag suporta sang senador kay Pastor Apollo Kibuloy nga sa subong nagapangatuban sang kaso nga qualified human trafficking kag child abuse kag madamo pa sang iba na. Matandaan nga madugay na nga ginpanginwala ni Angel ang mga aligasyon nga may kantanan siya sa mga komunista nga grupo matapos siya ginredtag bangod man sa iya humanitarian work kag advokasya.